5 ka miyembro sang pamilya nga ginaaligar nagsakit sa nagabusong nga babae nga gintunaan sang iya kamatayon ginpasakaan na sang kaso. Ginareklamo nga pamilya handa nga tubangon ang kaso. Si Ashley Liza nakatutok. Kaso nga physical injuries ang ginpasaka sang pamilya Baylon batok sa 5 ka miyembro sang pamilya Agana nga ginatudlo nagkastigo kay Lori May Baylon sang nagliga niya Marso 24 sa Barangay Boulevard, Molo. Nakip sa mga ginpasakaan sang kaso si retired Police Staff Sergeant Joseph Agana, asawa sini nga si Chona, kabataan nga sanday Jonna kag Cyril John, kag umagad nga si Alfred Amamio. Nakita naton nga ang ebidensya nga medical certificate niya kay nakita naton dito may mga the victim sustained some bruises, contusion, kag may mga pila siya dito sa iya palena ini pati sang kalawakan. Sunod pa kay Baylon, nag-apilar man ang pamilya sa City Prosecutor's Office nga liwat ipaidalom sa autopsy ang bangkay ni Lori May agon matumod ang gintunaan sang iya kamatayon. Kung makitaan sang probable cause nga ang mga pila sinigikan sa ginaaligar pagsakit sa iya, ang gintunaan sang iya kamatayon mahimo magsaka sa homicide ang kaso. Kung ano man ginimo nila sa utod ko na pasensya ko na medyo sa kalibutan mo. Ang ako lang hustisya lang para sa utod ko. Apang hugot ang panindugan sang pamilya Agana nga wala sang natabo nga pagsakit kay Lori May. Ang kaso ng infile sa akon nga muna, atubangon ko lang na iya. Oo, ti korte na mangita isang kamatuoran mo. Kag ako wala man ko sa may nahimo nga kastigo, wala man ako. Ang iban na ang akon nga umagad wala man. Ang bata ko wala man sang nagpatupa. Tanan kami wala gid nagkastigo. Madumduman nga isa ka video ang ginpost sa social media sang pamilya Baylon na tuhoy sa ginapahayag pagsakit sa nagabuso nga si Lori May. Pila ka adlaw matapos ini, nagbata ini sang premature baby apang napatay kag pagkasunod nga adlaw ginbawian man sang kabuhi si Lori May. Upod kay Romel Perquia, Ashley Liza, One Western Visayas.